PWD scholars ng syudad nakabaton sang financial assistance. Personal ang ginhatag ni Mayor Jerry Treñas ang financial cash assistance sa mga PWD scholars ng syudad. Luyag sang alkalde nga antes matapos ang tuig, mahatagan sang bulig ang mga estudyante nga nag-eskwela sa nagkalain-lain nga mga kolehiyo. Suno kay Mayor Treñas, importante nga mangin matutom ang mga estudyante para sa ulihi sila ang makapangita sang maayo nga trabaho. Tuig-tuig, mayara sang PWD scholars ang syudad kag ini silang ginabuligan sa ila pag-eskwela. Yearly, Mayor, may ara kita between 16 to 17 scholars kag they are enrolled sa mga different colleges tinaton. Dayon, may mga napag-graduate naman kita. We will submit to you ang list of graduates natin for the past 3 years. Dahugid ang pasalamat sa mga PWD students bangod sang paghatag sang prioridad sa ila. Ang bulig sa ila pag-eskwela ang makahatag sang maayong oportunidad ilabi na sa ila pangabuhi sa ulihi. Sa idalom sang Wheels program ni Mayor Jerry Treñas, isang edukasyon sa ginhatagan gid sang importansya. Gani ang 5,000 pesos nga cash assistance ang ginalauman nga makabulig sa mga estudyante sa pagpadayon sang ila pagtuon. Magluwas sa PWD scholars, ginatos man ang uswag scholars sang syudad. Ini sila ang ginabuligan man sa ila pag-eskwela, ilabi na ang mga pigado apang maalam kag may handom sa pangabuhi. Sa palaaboton nga 2023, nagapadayon ang scholarship program sang Iloilo City Government sa pagpating ang edukasyon ang sabat para maayong palaaboton, ilabi na sa mga bago nga henerasyon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up, Patron.